Pansinyo pagis mga ambahanon. Sa aton mga ambahanon nga kinaugalingon naton nga gid pangdiyon-diyon. Para gid sa inyo tanan-tanan no. Impukada nga idulong naton sa inyo ining ambahanon Pilipino. Ambahanon sa Pilipino, mga sapayag kinti-unti-hun, halang ang mga tinalang kinapunan sang kahugang pagkakahon nga pangatiran. Bisan ang payag yara sa pungkit, nalibutan sang mga pangid, labas nga hangin ang nagadgapya masulay, manaya-naya na pagdaw ang problema. Masadya ang kapispisan, nakalupad sa kahawaan, kahilugyaw nagaampan gapanawa sa kaugdanan mang situntol masang hulunan. Kung kaangay lang sa kapispisan, ang pagkalisang mga katauhan, walas si malinapi ang dahang kanay, dahili og magkapuyo na malipayo. Masadya ang kapispisan, nakalupad sa kahawaan, kahilugyaw nagaambahan gapanawa sa kaugdanan ng situntol masang hulunan. Bisan ang payag yara sa bukid, nalibutan sang mga pangid, labas na hangin ang nagadapya masulay, manaya-naya na pagdaw ang problema. Masadya ang kapispisan, nakalupad sa kahawaan, kahilugyaw nagaambahan gapanawa sa kaugdanan ng situntol masang hulunan. Kung kaangay lang sa kapispisan, ang pagkalisang mga katauhan, walasing malinaw igong gahang tanay, dahili og magkakaroon
na maliparaw. Wala sing malinong igong gahantanay, dahil ko ang makapuyo na malipayo. Ang bahano na Pilipinho. Okay mga kabyanan, no, yara no, ang aton nga gina pisantod nga ginanulo nato na ang iyang atuno no sa Cebuano nga bersyon ang iyang atuno no, pero ginlubat naton sa mga Ilonggo no. Kung sa bagay ang iya sinanga title sa Cebuano bersyon laylay sa payag no, o kung sa payag pagalaylayo no, so kuha naton sa Ilonggo ano naton ang bahanon Pilipino no. Lagi sa inyo tanan-tanan. Yari pagid ang isa kang bahanon nga ginapangabaygid sang mga pamatan para gid sa mga pamatan ninin. Yari ang bahanon sa artikulo kabudlay gid. Kabudlay gid nangita obra, wala ka makatapos sa pag-eskwela. Kabudlay gid kung wala ka sing diploma. Kabudlay gid makigsuon sa karira. Bisan isa pa ikaw talintado, kupos ng kulang sa ibalo. Kung lang sang ginaangkon nga talento, hindi ka masiplatan sa gobyerno. Kabudlay gid mga puhi na pigado, labih na gid kung wala sing trabaho. Unang pangita ginasandig lang sa panugon, haluson gani makabakal sa pagkaon. Mga anak tanong gid sa pantuman, ining akong jutay lamang na panugyan. Ang pagtuon hindi gid pagpabayaan, tanging gid ang paghimakas ang ginikanan. Kabudlay gid mga buhi na pigado, labih na gid kung wala sing trabaho.
bayaan Sambong kita paghimakas ang ginikanan Sambong kita paghimakas ang ginikanan Para sa masulhay na buwas kanlan Sang kabataan Okay, no? Yung tugling ang bano, no? Alad ginaton o kung kabay pa, no? Nga makarelate, no? Ang mga kabataan, no? Ang mga pamatanong naton, kabay pa ang makarelate sa siling aton ang bahanon nga gatigulo kabudlay gid, no? Kag ini pag ang bahanon ginahalad gid naton sa aton nga mga pinalangga nga kuan gid diri sa aton na channel nga naga-support gid sa aton halin sa una sa day Ma'am Miri Recabar, no? Nga yara sa Florida, sa day Ma'am Emilien Pedregosa nga yara sa New York, upod sa kay Ma'am Mapi Pedregosa Andaya, sa kay Abyan Buwitan, no? Labi na gid, no? Sa kaya Ma'am El Chances nga yara sa Hong Kong, kag Subungan sa kay Ma'am Jima ukon sa kay Yaga Jima Muniba nga yara sa Singapore, no? Upod sa iyang mga grupo, no? Nga sa Old But Gold Prince, no? Mayong uto lang sa inyo panang-tanan, no? Labi na gid, no? Sa atong pinalangga, no? Nga naga-support gid sa aton man kung sa dira sa Canada, no? Si Toto Edward Rivera nga yara subong sa Canada. Ato mayong uto lang dira sa inyo tanang sa inyo mga kapamilya. Sa mga kumari naton dang mga kuana, dira sa Canada, no? Dang mga taga diri sa aton yara subong sa Canada, labi na gid si Mari Bernader, no? Kag sa iya anak, no? Nga naga-Canadian citizen naman, si Inday Gina Jen, nga upod naton sa una, no? Sa aton recording sang 1994 lang o 96, no? Upod sa kaya Toto Rigi, pasensya lang kamo kay tungod si Toto Rigi, no? Na medyo nakabosing pala, tugtog na lang siya katong 2025, no? September 5, no? Ano mo bi? Kaya wala sing kay ginakuha na siya ni Lord, no? Dito na siya subong sa heaven, no? Pasensya gid kamo, si Legina Jen na subong ayaw na iyaga sa Canada upod sa iya ti ayon naga Canadian citizen naman subong, no? No? Si Kuang Gari pagaling, no? Si Ma'am ukon si Inday Maylin na pulugo dirakan sa Canada. Ambot ko nakapuli to. Uli na sa Nakapuli na sa sa San Miguel. Sa San Miguel, no? Sa mga pulugo pamilya. Antes kita rin naman lupadayon, yun na yung pila ka mga shout-out gikan sa aton nga mga kauturan. Shoutout sa kay Hermenia Yentas, post din ikaw nagkatukan subong ako gali si Rafael Yentas upod anay kita sa Action Radio ga sa Kahirok Building. Yara nga kita subong sa no? Sa RIMN, no? Kada Domingo, kita sa mga subong, tingin nga po, pagkita sa taga Hamindan Kapisa. sa no? Pagkuli, pakukong gabi, no? Shoutout sa kay Stanley Losencio. Happy watching kag sakay ng Blisilda Apiang. Happy watching ng Happy watching lang, no? ambal ni Stanley, request ako na dumduma ang langit. Thank you. Okay. Shoutout sa kay Ma'am Mary Jane Sampilo. Wait lang. Good afternoon sa Taipirot. Pa-request ako, mabog na ang talon. God bless always, Taipirot. Okay. Shoutout sa kay Josine Regarampil. Sakto yun ang pronounce ko. Watching from, Bauhalong City, Vietnam. Shoutout lang sa iyag dyan. Shoutout sa kay Ivy Dumaraug. Namit tanay ko na mamati mo pero wala battery radyo na. Ara sa cellphone na nga. Cellphone. Sapat. Okay no? Kaya may parcel pa atong nga anak ko. May
may bisita siya subong, no? Panayon kita aton sa aton nga kalingawan, no? Yari kali, no? Kayo ginapangabay ninyo ining ambanon nga dumduma ang langit para gid sa inyo. Sa nagpangabay sa sining ambanon. Isang dahilan ay napagpuhan ipapagalingan sa biglang kagabi sa oras na hinang walang kaanay dapat isang pamalayo na gabi ay kurang isang pusa pirmi sa kalipay ating mahalagi wala kahang panay amunas ang pagsunod pilit sa iyong ipagkalimit ang akong larawan palihog ibigin alunising himpi natiling mapirmis ang walang ang sarili kung ikaw ka sa tabi nga may panikwa ang larawan sa unang isuri ang iskat kung tumak ang langit ako mapakimay ang mga kasama sabay lang ang tanging natin sa isa't pagkahuwi sa tatang pananglit abutan tanging mapasko mapagilang siya tuminos kapay lang ang tanging ating umansong sa isang pagkabuhi sa tatang gamot pananglit abutan tanging mapasko mapagilang siya tuminos mapagilang siya mapagilang siya tuminos Okay, yaran na. Kung nato ng inyong ginapangabay ng anon na nagatigulo tumutuma ang langit. Yari pag ito, kaya ginapangabay pag ito yung isang lampanon na nagatigulo mabugnaw ang talon. Kung sa sinikaling ang panon, no, para manda sa kaya Ma'am Emilien na o kung sa kay Ma'am Rini Sentinales de la Barangata, barangay Patong-Patong Niway, no? Yari ang panon na nagatigulo mabugnaw ang talon.
Yari nagkahibigan ng orasan ko. Kung walang ilang hintay sa akong mas gusto, ikaw ang ina, ikaw ang ina, ako ang magkahumang gali ang alay na ini. May kinakukulat na mga pinili. Ako ang nagsalatin, padala ko diri. Direksyon sa luma, direksyon sa luma, sa lupad ka na papel na subok sa suki. Ito ka humpa sa kahintay kati. Pagkutang ka, yaro'y paanong bateri. Direksyon sa luma, direksyon sa luma, ako ang naglakad ng pagkakapon. Una akong sulat, pero hanapato. Tugay na nga ang pinulong sa puso. Wala sinutisya, wala sinutisya, umabot sa ang naglakad ng pagkakapon. Unang akong sulat, pinahanapato. Tugay na nga ang pinulong sa puso. Wala sinutisya, wala sinutisya, umabot sa ako. Ayan, ano? Ang balik ako kung nakalaway. Ah, Nabungol. sige lang, sige lang. Hello, hello. No? Ito na ano, mic no? No? Dalabay. Buka. Hindi na. Aja dah. Ano na? Okay, no? Iyari naman. Ano ngalito kanta, no? Mayo siguro, mabasa naman kita na isang pila ka mga shout out, gikan sa aton ng mga kauturan, no? Kaya te, parang maka-comment man sila, sing sakto diri sa aton channel, Pirot Aranista. Parihog pag i-share, no? Kaya, kabay pa, no? Nga i-like o kung mag-subscribe, no? Para magdamo-damo atong subscriber, no? Kaya mga support atong problema, no? Ang mga subscriber naton medyo jutay, no? Pila na katubig aton nga pansa aton channel, pero jutay ang pagdamo, matuod damo man ang nagalantaw, pero ang subscriber do jutay, no? Mahina, no? Nga para mapanood, diram na kita, no? Balos
pana ni Google Saturn ang ginag-list no ni Google Saturn ang inyong subscribe no kung pag-antaw kini o kung pag-views diri sa atong channel pero taranista. Shoutout sa kay Francisca Gekin. Shoutout sa Preston family sa may Kagamutan Sur, Liganis. Tayo can you doon ang langit ko no? Request Oo, bago ko lang is nakanta. tapos doon. Duwa sa dapat mo. Idol, happy Sunday sa iyo hata biralang gapamati ko diri subong sa shoutout mo. Po Chavez family sa Sina Sira sa Sara, Sa Sara. Iloilo. Sa mga Sara sa mga Ano kay ang ako nga screen litik-litik man din di ko maano. Shoutout kay Jessica Boss. Paborito ko gid ang imong mga ambahanon sa pero since bata pa ako hambal niya. Ni Ivedo Maraog, pwede request tayo pero mapintas ng tamgo. Pwede lang karon. Sa kaibong press no, hambal na pa request ng pero mapintas ng tamgo man na. Para sa mga press no, ka family sang Kagamutan sa Liganis. Shoutout sa kaninong Nestor Plaza, hambal na good up. Mayong udto idol kag sa tanan nga nagapamati sa imo live kag shoutout sa taga Sunrise View Bagong Silangan. Quezon City. Request nagahulat ako. Thank you. Happy Sunday. Okay na. Okay na, antes ko ikanta no, ang paano iyari ana isangot na to na hindi kay gina paano do makita sa aton mga amigo. Siya may mo na kanta ang imo paano nagatigulo ng mudos no. Okay, para gid sa tanan no, atong mga kabiyanan. Antes kita karon magkanto sa gimpang nga bayan. Iyari ana yang ambano na nagatigulo mudos no. Ulawan ka sa mata ko, langit ka sa tubhan ko, kagpilas ko ng paghigugma mo, apang pisti sa bulsa ko. Ang mahinhin mo na bayhon, nagpabihag sa hapon, bukod sa yuhong makabalaki, sa lupit sa akong kabuhi. Wala gid ako magungtong nga mahimo gid nimo sa akon. Unang tanan isa lamang kamudos, nasalig ka lang sa mahal na Diyos. Tulakit man ang pangpasul, ulihilang ang hinulsol, sa mahusay mo na pagpapulong, napapati mo gid ako. Wala gid ako magungtong nga mahimo gid nimo sa akon.
balik ko na lang sa mahal na Diyos. Okay no, mo ito ang bahanon nato nga nagatigulo models no. Ang kanto kita naman sa gin pangabay nga bahanon yari ang mapintas nga damgo. Matugas na ang sa patulang kausang pagkakalo. Nito ang
Okay na, namuyat to no, nadulot na naton sa inyo, napasensya ka mo no, kay basin tingala mo, ginawa na to ka pigar-pigar aton nga pustiso no. Kaya daw, isa mag-pronounce kita daw mataktak. Naibala nyo mga kabiyanan no, nga iya ginang tanlas ang iya paano, nakuha mo, ang ginang tansang iya nga praise no. Daw ginawa ko lang paano ano, isa, basin tingala mo, mayo naman ikon lantaw naton to kay doktora. Antes makita na yung paano, yari naman na yung pila mga shout out, mga antes kita magdulot sa mga banon, mga kapusan para sa inyo. Shoutout sa kay Ma'am Marie D. Hafty. Happy watching. Presno man ang surname na from Oton, Iloilo. May upo ko sa unang Prisno, ang apelido, no? Request ko no si nang Blisilda kang Eclipse kag kay Bino sa Saudi. Hi kay Bino sa Saudi kag sa taga dot namon nga si Muni. Okay na naman. Okay no? Yari gali no kay ginapakabay. Bilang pangatapusan nga dulong naton sa inyo. Yari ang ambanon nga nagatigulo ng Eclipse. Sa pulian
nasiling ko na diri na kita magadulog diri sa atong channel pero aranista no kag mayong udto lang sa inyo tanan-tanan kabay pa nga nakalingaw kag kabay pa man nga hindi ko mo magka no pag ayos sa aton o paglantaw diri sa aton channel pero aranista. Okay, madamo salamat. Thank you sa kay Ma'am Marie Diaz sa pag-send sang dollar na NOK 50. Thank you gid ma'am. Thank you gid mama. Okay na. Ako ginapagkusalamat sang pirot aranista sa inyong pangay ite siyempre halin pa sa ano to sa pagkatuod gid no gamay lang ang atong ma-income sa atong channel no sa kay ite siyempre gamay man ang ang atong mga subscribers no ako ni ginahimo ko lang ni para sa atong tanan nga mga Ilonggo no kung di makabutan ng kalabot o kung di makabusog nga lugar basta Ilonggo ka ginatulot ginaton sa inyo pag ginabuhi ginaton ang aton kaugalingon nga kultura no agi sa pagtulong sa mga ambahanon Ilonggo para gid sa tanan-tanan. Okay, maraming salamat. Nagmaayong tulang sa inyo tanan-tanan.